Abyan, madamo sang paagi ang Ginoo para sa imo. Bisan ano pa ang imo sitwasyon sa imo nga kabuhi, mga pagtilaw, mga problema, ang Ginoo may ara gid paagi sa imo. Naghambal ang balaan nga kasulatan sa libro ni San Juan, kapitulo 14, versikulo 6. Ang Ginoo si Jesucristo amo ang dalanon, amo ang kamatuoran, kag ang kabuhi nga walay katugtuban. Walay bisan sino ang makakadto sa Ginoo nga Amay kung hindi pinaagi sa kay Jesucristo. Ini nga ginsulat sa balaan nga kasulatan naga pahinumdum sa aton nga sa mga aton nga maatubang nga mga pagsulay, mga problema sa kabuhi, may ginhatag nga paagi ang Ginoo. Kag ang iya ginhatag amo ang aton halangdon nga Ginoo nga si Jesucristo. Ang aton lamang nga gina-expect sang Ginoo nga Amay nga aton himuon nga batunon ang iya anak kag maglakat sa dalanon nga gintoytoy sang iya anak. Sa akon nga kabuhi, na-experiencehan ko ang kaayos ng Ginoo. Madamo gid paagi ang Ginoo. Kung sa bi kana sang kamatayon, ang Ginoo ara dira nagahulat sang imo nga pagtawag sa iya. Kung ara ka sa problema nga hindi mo masolusyonan, kung ikaw maga-ampo kag magatugyan sa imo nga mga problema sa iya, ang Ginoo ara gyapon may paagi para sa imo. Isa sa mga eksperyensya nga hindi ko malimtan ang pagtuytoy sang Ginoo halin sa kadudulman pakadto diri sa sining estado sang kauswagan kag kaliwanagan sa akon nga kabuhi. Ginadayo ko gid ang ngalan sa aton nga Amay, nga Anak kag ang Espiritu Santo sa pagtuytoy sa akon subong pag-intindi sa iya plano sa akon kabuhi. Mga abyan, ang akon nga mahambal sa inyo subong nga takna hindi gid mag-give up sa pangita naton sang dalanan ni Jesucristo. Makita naton ini kung kita nagahatag sa panahon sa pagbasa, sa pagpangamuyo, sa pag-worship or sa pagsamba sa Ginoo nga aton Dios. Ang iya nga pulong amo makabulig sa aton kung kita medyo discouraged sa aton nga kinabuhi, kung kita may ginabatsyag nga kalisod or may ginapasan kita nga mga problema, relasyon, kung hindi man sa aton nga mga kabataan, sa aton obra, sa aton nga mga fellow workers, bisan ano pa nga mga challenges, ang Ginoo may paagi para sa imo. Abyan, imbita kita nga magpangamuyo kita sa aton nga langit man nga Dios sa sining nga takna sang aton nga pagburagwag. Magaduko lamang kita sa aton mga ulo kag magapangamuyo kita sa aton Ginoo. Halangdon nga Dios, madamo gid nga salamat sa paghatag mo sang panahon sa amon, labi na sa kabuhi, sa imo nga pagtuytoy sa amon sa tunay, tama, kag maayo nga dalanon, patungo dira sa imo ginharian nga sa langit. Nagapasalamat kami Ginoo nga gintoytoyan mo ang mga imong mga inanak, kag sila nagapangita sa imo. Gamita ining mensahe sang imo balaan nga kasulatan nga kami tanan magahiliog yun sa pagproklamar sa imo nga gugma sa bug-os nga kalibutan. Konsidehin kami ang mga instrumento ng mga tao matuytuyan sila dira sa tunay kag sa balaan nga dalanon nga si Jesucristo. Siya ang amon kamaturan kag siya ang amon nga kabuhi nga walay katugtuban. Luwasa kami Ginoo sa among mga sala kag patawara kami sa amon nga mga ginhimo dira sa imo kag sa iban nga mga tao.
Buligi man kami Ginoo nga kami makapatawad sa iban mga tawo nga nakasala sa amon. Madamo gid nga salamat sa imo nga pagsabat sa amon nga pangamuyo. Ampo ko man ang mga nagalantaw sining broadcast. Kung bisan diin man sila, sa ngalan ni Jesus. Amen.